Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod. Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes kita. Kadasig lang no, kag new look subong. Akon sining nga partner nga si Tuto Christian James Binares. Din ka nagpagunting sinatoy kangayan sa imo. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Hotline na program. Sana siling ko na petsa 8 subong sa bulan sang Oktubre. Signifikante ini bangod last day sang filing sang COC. Actually, unahon kong patrol in a short while kay may ara na sang nag-file sang COC dira sa bahin sang Comelec Bacolod
Sa province, may ginanganangan man, may ginahulat man nga isa ka persona nga magapapili, pero expected naman nga magapapili. In fact, may confirmation na gingani niya nga mapapili siya nga tinakabaton ko tekso, invitation for press conference. Tigaling yaman na sa province nga balita, hindi man takakutaw na. Di may ara na, no confirmation na yun gining pagpapili giliho ni Attorney John Orola bilang governor sa Negros Occidental. May press con man siya karon right after sa filing sang COC. Diri sa syudad sa Bacolod, aga pa sa katapusan nga adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy, ara man nagpadulong sa Comelec Bacolod si former Councilor Cano Tan. Ay, aran na siya. Ambot ko natapos ng pagproseso niya sa niya sining nga mga dokumento da. I-check tayo na while si Aksyon Edin Abuso sa patrol live and direct gikan dira sa Comelec Bacolod. Nanong pila ka madalag ko pagid nga balita nga aton natutukan karon nga aga. Negros Occidental ginpaidalom sa heightened alert na bangod sa Bagyo Maring. Guidelines sangot sa rapid antigen test nga patigayonon sang probinsya buwas gadlaw aton hibaloon. Pulo ini nga mga LGU na pulo ka mga LGU amo ang target sa sining lapnagon ang pagpatigayon kampanya gyapon kag pag-away batok sa COVID-19. Dugang nga mga health workers nabaton na sa Bacolod, pero pamangkot ang oxygen or medical oxygen supply. Sumong kumusta na gid ang aktual nga status? Inatutukan diri sa aton sini nga pagpangaragad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, diri kita ho ang aton sining countdown, di ka mo magkalipat, 78 days before Christmas Day, may 85 kaadlaw man ang nabilin sa tuig 2021. Ato naman abi-abi ng pagsunod sang 2022. Aksyon ar Tayhopon checking in, kag nag-abi-abi sa aton nga mga followers, hindi lamang sa YouTube kag sa Facebook. Salamat gid sa inyo daha. Pwede na ninyo ma-share, pwede ninyo ma-like ang aton sining program, para damo pagid ang makahibalo. No? Amo na ang pinaka-the best basta may internet connection ka. May mga paryente ka sa guwasang Pilipinas, kindly inform them nga okay gid pwede gid sila ka-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga on-air listeners naton sa bilog nga Region 6, good morning and welcome to the show. Naunahon ko lang si Aksyon Eden Abuso sa patrol. Kay ari duhan ni, actually i-check ko lang karon kay ang suspect ba lang nga nagpatay ito sa maestra sa Cadiz. Kagabi pa ni actually nga lambiyong sa pulis. Ginapangita siya. Naga-operate diri sa Bacolod, pero sang kaagahon ti successfully na-aresto ni ang Bacolod non. I'm sorry, no? Ti amakon na kung makahimo ka crime imo ya. No, gindalahig mo lang ang ngalan sa mga taga Bacolod, di? Din kakita, Aksyon Doors, liog lang ko sa patrol, din kakita imo, ngang maestra, ging kawatan, naging patay pa. O, ti nagapanawagan sa hustisya ang pamilya sining maestra, nga muna way gintulugan masang pulis, ang ila operation, ti kainasang kagahon, na obserbahan kag dito gid no natikma sa mga operatiba matapos nga ang suspect nagbalik o nagkadto sa lugar nga ginatiniran o ginaistaran sa iya live-in partner dira sa Singkang Airport no diri sa Bacolod. Pag intindi ko gindala na dito sa Cadiz City ang suspetsado. Now grabe maning makon mo natin ang balita nga daw planado, ginplanuhan, madugay yung ginplanuhan ini, noong natabo sa manunudlo. Grabe man niya, ginmartilyo. Way labot, ginbuno, ginmartilyo pa. Pwerte maning naagyan sang manunudlo, no? Tiyan mo na bla, waay gid sang krimen,
Why isang perfect crime kag basta magtrabaho lang ang kapulisan, tanan nga krimen pwede gid masulbar. Like in this case, arestado gid no ang suspetsado. Pero pagkaroon na isugpon ko lang na sa report ni Aksyon Eden karon, pero check karon tauna, oy may ara na nagkadto no sa inangan dira sa Comelec aga pa. Pagbukas ng Comelec, ara gilayon para sa pag-file sang COC. Let's have Aksyon Eden na so live gikan sa Comelec Bacolod. Aksyon Eden, good morning. Art, alas 8, impunto, gidya mo. Grabe ba? Pungko, kahit pagabot, pagpanaog, Jackson Art, 8:57, mo nga tanaw taton relo. Ano na oras? Pungko, 8:57, ka panaog si... 7:57? Diri sa may hagdanan. Bali, alas 7:57 siya nag-abot? Oo, alas 7:57. Alas 7:57, pagka alas 8, gidya, nagpungko rin sa tubang. Grabe. Sang personnel, sang taga-Comelec. Pangtual kita, ba? Gin-hand over na ang iya sining mga dokumento kay Okay. Tugong nga adlaw nag-file siya sa iya certificate of candidacy para Aksyon Art sa pagkakontihal si dalon sang partidong Aksyon Demokratiko. Aksyon Demokratiko. Okay. Oo, iya ni Mayor Isko Moreno, wala Aksyon Art. Oh, okay. Nan, amo ni subonti si Kwande, si Anay Councilor Kanota, naka all pink siya. Ay, ang dilarbuela lang ganun, hindi pink ang kalo. Yeah, face shield, yeah, face mask. Yeah, At ialin siya nguna si Councilor Kano do pink gimaning may ilig nga color niya mo. Oh, kaya ang balya suportado yaman ang LGBT. Kaya ang para sa iyang LGBT ko, no? Sambal niya kuan gyapon likeable bihapon bisan sigulang na. Ang sambal niya. Di siya bakulod, di pila malang ding gwapo. Siya abi, kag kung sino na gwapo pa nga iban mag-claim eh. Ikaw, siya na yung nagabutang gidiya mo, nga Kano, gwapo mo. Amo na ya. Kaya kung sa bakulod, di pililion na malang ang nakita ko di nga gwapo na bilin sa bakulod, o si Councilor Kano na malang si James Binares. Amo na, si James Pagan. Wala si Robin. Wala na dala si Robin. Mga Binares, mo lang na mga gwapo, kaganutan niya. Sabi ko ganina Kaya tapos ng proseso, natapos na, no, na kumpleto na. Nag-aperma na lang doon sa Aksyon Art. Okay. Officially, pero why pa siya sa official statement na ginbuyan pa? Nagrektato siya na Comelec. Yes, nagrekta sa Aksyon Art. Pakita siya sining mga dokumento, proseso, Okay. kag may mga pila pa di siya nga ka-dokumento nga ginapermahan. Upod naman di, ang pila niya ka mga kaupod man. Upod niya di, si Attorney Entila, Aksyon Art, Okay. para mag-guide man bala sa iya sining mga dokumento sa pag-file sa iya sini nga COC. Tidugay-dugay siguro kuha ni siya, mapa-interview ni siya sa kakapo sang media nga ari madre Aksyon Art. Hindi siya gidi una-una, wala pa gani iban nga mga Comelec personnel, pero ti siya ari di kay na pag nagulat-ulat pa gamay para makater ang pag-file sa iya sininga COC. So far, siya lang. Pero pag-abot ni former Councilor Kanutan, ara naman niya, no? May mga employees na sing Comelec, nga ara na nakauna. Yes, may mga employees naman nga nag-plaster the Aksyon Art sa ila. Di ba lang lamesa diri sa Comelec office, gito nga pertahan. Okay. Na para makaproseso na dayon ang iya sininga pag-file sa COC Aksyon Art. Wow. Perte ha. So magluwas siya, why na siya upod nga iban nga ma-file man o kung nagalinya pa da nga mag-file siya ning aga? Wala na Aksyon Art. Siya lang gidi subong ang ari sa sining mga inoras. Kaya siya lang gid. Sulo butong ha? Oo, solo flight. Oo, kay Members ng pamilya ni former Councilor Kanutan ara man, misis niya, bata niya? Yes, ari si Visit Tan, Aksyon Art. Okay. Kag si Attorney Entila, kag ang iba nila nga mga kaupod man Naka-pink tanan. Naka-pink. Naka-pink tanan. Yes. Very good. Oo. Amo nang bago nga kolor sang gwapo pink. Hambal nila, tough guys wear pink ko na mo. Amo na hambal ni James? Kanutan. Oh, tough guys wear pink.
Si James yan nga, ayo din siya nga, basi makahapit ka na kuno t-shirt nga color pink, abi kay ulian niya lang pag-abot mo dahi. Ate color pink, iya. Hindi kayo sila nga, tiyan mo ning gusto, tanga mo gali ang ma-determine, gwapong tao, ti bakal ta color pink eh. Siya. Or pink gid yan, isa sang fosha pink. Hindi na lang nakabudlay sa spelling sina. Pwede mo ganyan red na lang para po sa spelling. Okay. Isa pa gid balantayan mo kundi provincial capital assignment mo. Correct. Na ti karon dugay-dugay pagido mga alas 10 kuno to nanong oras to ma-file man si Attorney John Orola. Actually almost confirmed na kay nakabaton gani ko invitation for press conference niya. Hindi ko na pwede ka-attend kay may ara kami policy sa aksyon na kung hindi mo bit dapat karon madulubli kami to ma-attend sa press con si Aksyon Eden na da subong ma-attend. True. Pero daw si Aksyon Marlon, tumo kay ara si Aksyon Marlon mo. Ara si Aksyon Marlon karon? Yes. Oo, kay ikaw gani karon ari ka man alas 10 kimi mo file pagka-congressman kuno Action Art. Alas 10. At mo na kaya hindi karon after some program basi kun hindi na ko gani ka-attend sa meeting ta makadto ko da may ara na sino kuno to ma-file karon ba? Balaan, hindi talang pagpangunahan para hindi ta masunog lang karon. Balaan, wala na di karon. Temprano ka pa di, 9:30, ari ka na di. Tapos mag-program. Nano na yan, 9:30 matapos ang program ko. It would take time, ginalakat ko lang ni Alin sa stasyon, di mo? Ay, oo, gali. Sige, 9:35 eh. Oh, God. Okay. Sige, wala pa di ka. Tapos Action Art, dirito danay sa kuwan na dumduman mo tong natabo to bala sa Cadiz. Sige, be, kay interesting ni nga balita. Kay actually, si Aksyon dyan, gintutukan na gini kagabi, may communication siyang nabaton nga actually, isang primero, gani abi ko ma-surrender mo. Kaya daw mo doon nag-communicate sa authorities ang suspect. Galing lately, doon nalubat ko ng cellphone. Oo, pero ti Bali Action Art, actually, ang nag-operate to po sa Cadiz City PNP, sila ni Sir Puerto sa Police Station 8. Kay siyempre, with coordination, ari na di siya panago sa lugar mo, sa Bacolod. Correct. Tingin clear kung nag-surrender bala o kung gin-operate. Kaya Bali Sir Puerto, Jory Puerto, sa Police Station 8, ay gin-operate, gin-Action Art. Kaya kahapon palang gali, na identify ni sang mga tropa sang kapulisan ang live-in partner ni De Leon del Rosario nga mo ni sang suspect nga nagpatay ito sa kay Jessica Duca ito bala Action Art ang 28 years old ito bala nga maestra sa Bangkiruan sa Cadiz. Background gani sining crime or incident nga natabo ano ganito nga petsa natabo sa Cadiz? Daw sang dali lang yung Action Art Wednesday morning bala mo Wednesday pizza size. Siglang Action Art na dakpan ang kuwan. Actually may persons of interest tayo ng pulis. Dason na may nagpalanugi dayon nga daw amon ang ila suspect. At least na-identify siya. Pero ang manera niya, hindi iya kay nag-surrender siya gaina sa gagahon, kundi ginaresto siya. Ginaresto, gid siya Action Art. Okay. Kaya to, kay actually bali, nang may tropa, kuno nga nag-stop dila sa area, kagkilala ang live-in partner ni Ning Del Rosario, tiya Vanilla, ako ang chances nga mapuli, giniya si Del Rosario, dila sa may kalong-kalong sa Barangay Singkang Airport, bangod nga may bata, pagid sila daan. Okay. Kaya halin sang alas 4 kagapon, sang hapon, gin-monitor na nila, gin-tinira na to Action Art, hasta mga launa sang kagahon, na siplatan ni nila si Del Rosario, nga nagpauli, that's why nga gindakop dayon sang aton sini nga kapulisan. Wala naman siya nagbato pa, wala naman siya nag-resist pa, kung na nga magpalagyo, nagtauhay naman nga pag-upod niya Action Art no, sa kapulisan, kaya amo ko ni una nga balita, nga masurrender siya kung tani, kaya wala lang natigayon, kaya mo to, after to Action Art, blatter lang sa Police Station 8, okay. Gindala na dayon balik sa Cadiz City PNP. Tiya mo naman ang hibalon ta kung na istorya bala sa kapulisan naton ang ining si Del Rosario kung ano ito yung balaya ang natabo. Ano hindi ang nga rason nga agin patay man Action Art ining si Jessica Duca. Iti kagapon gani nagtanyag pa to sang
50,000 pesos nga padya tani ang Pero base kay ang pamilya. nakatanyag na sila to, dapat iatag na sa kung sino nagbulig sa pulis nagtudlo galing kay Tiyambal ni Sir Puerto Aksyon mismo ang tropa gidya kay naka-identify kag kilala gid ni. Iatag sa tropa Hindi na pwede nga matag sa tropa. Pwede guro kay sila mo nakahatag, maka-identify mo sa baloon sa pamilya kung anong plano Manila. Okay. So, ini siya galing din ginigani ang iya nga address ang suspect ni sa Bacolod? Action Art? Siling ko ang suspect ani din gini ang address siya din siya kay Star sa Bacolod? Daw sa lain ni siya Barangay 8 pala mo no? Barangay 8. Ang Barangay 8 dira na sa may kay Kapitan Magalona. Kay Kap Magalona, Action Art. Sa may Bureau of Fire Protection balada kay Sir Buboy. Correct. Doon mo na ang Barangay 8. At least Abi ko mambal ka Barangay 8 tupad sang Barangay 9. ang Barangay 9 nariya sa likod ka stasyon. Gani, pero amo na Art para ma-identify sa naton. Ang tupad na di amo ning Barangay 11 sa Ubos-Ubos. Gadra damo paryente mga kabato. Sa kwan? Ako na kabato. Uyara, mga kabato. Damo sa Barangay 11. Tibe pa matiyan ta si Puerto kay karon sa iluan kung hepe. Ano kaning ranggo ni Sir Disiar? Nagbalik siya sa Cadiz? Major Jory Puerto ni. Hindi ang siya ka Cadiz plus si Disiar. Ano kaning ranggo niya? Lieutenant Colonel Rocky Desiar. Rocky Disiar. Pero nagbalik ni siya kay last time di bla kalatrava ni siya. Oo, tapos nautod siya. Alas 8:24 na. Karon dugay-dugay kay may-ari man yung mga press con siguro ngay muon si Kanutan kag former councilor Kanutan kag si Attorney John Orola. Aksyon na din kay ni hold on sa linya mo anay ay kay may obligasyon ni ko sa nasyonal pilala ni kabilog o balikan ta kadayon kay para masugpon kun lang si Lieutenant Colonel Disiar. Sige, standby action din na balikan takada in a short while alas 8:25. Walang duda, todo bigay kang magmahal. Agapasang banwa mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Balikan ta ang nauton nga report sa patrol kay ang gina-report ni Aksyon in abuso sa mga late tuners naton amo ni siya ang pagkatikma sang suspect responsable sa krimen pagpatay sa manunudlo sa siyudad sang Cadiz. Can you imagine ba? Way labot ng kawatan niya na ginbuno kag ginmartilyo pati abakon manunudlo ho patay. Ano mang klaseng hindi ba na pwede nga irason mo lang pero may kapigaduhon o nano naman ang rason mo dira? No, hindi ginahusto. Yakapin pa daw siling kapulis. Hindi ginaplanuhan. Aksyon na din. Action Art. Ari, nag-layoff doon. Kada na yung Action Art. Kaya nagpa-picture na di si Sir Kanutan. Nagpa-picture na siya? Oo, bali sure na gid na tapos na gid Action Art. Okay. No problem. Oo. Nga balon mo si James maayo tan isang color pink na nga bayo bla. Ha? Siling mo si James naton maayo sa color pink ka t-shirt. Ate, pwede gid Hindi, allow ko lang nga, basta may dala di sa pero
reaction na ka kay sa wala ko lang sa lang kay mapa-interview na din sa mga media. Di okay lang pakaronan ko lang si Sir Perto. Sige. Kaya at least may time pa kay why naman kusang ginaulikid pa nga obligasyon. Take your time, Aksyon Eden, kay para na lang ma-hitshot na si former Councilor Kanotan. Sige, action. Sina lang siya, siling mo, karoon na lang pa-picture bla, pa-interview di anayo. Ari na sa action art. Si former councilor. At exactly 8 o'clock in the morning, I filed my certificate of candidacy, independent from 2 big political parties there sa siyudad ng Bacolod. Now I am running under the party of Aksyon Demokratiko of Mayor Esco Moreno bilang official candidate for Bacolod City Council. Although i-imbitar man ko sa mga dalag ko political group din sa siyudad ng Bacolod, but still I decided to file independently bangod kay ako nakita nga kung suportaran ako sa aton mga pumuluyo, I can work better independently rather than mangin part ako sa isa ka grupo or political party. Kung inyo madumduman, halin ko na nagdalagan ako independent. Because I always believe that the strongest political party is the party of the people of Bacolod. So, God willing, I dream of coming back to the city council as the representative of the people whom I have going to serve with utmost honesty and integrity. Okay? What made you decide to come back? Earlier, may pronouncement yung still hindi ka pa-decide. Ini ako na decision na mabalik liwat. It's not easy for me. Kaya at first, ang pamilya ko, they are really against na mabalik ako sa politika. They want me to enjoy my life, enjoy sa mapunsa ko ng pamilya. So, explain ko sila nga, hindi ako nung pabalik. This is beyond politics. This is not about myself. This is for the people of Bacolod. Sinigkod ng demonyo, halin siyang una, I want to serve the people of Bacolod. And serving the people of Bacolod is my passion. Kaya mo ito naintindihan nila, laging alaw ko nilang mapapili diba, sa sanggod niyan pang-isip. Action art, kabahin to asang pagpahayag man ni Anay Bacolod Councilor Kanotan. Action art nga official na naka-file sa iya sininga COC, sininga aga diriman sa Comelec Bacolod. May nag-comment ka na siya na natuyo pa si former Councilor Kano. Amo gina siya magambal siya una do kalulo bla. Yeah, so amo gina sa magambal action art kabalo. Pero way magapiyong mata niya. Bugtaw naman siya no? Wala ay di mahi maklaro naka-face shield. Naka-face shield. Okay, amo naguro eh. Naka-eyeglass pagid tapos naka-eyeglass. face mask pagid kabalo ka naman action art. At dapat ginman nga i-kuanon mo na isundon mo gid ang minimum health protocol. Bisan kabudlay may face mask, may face shield, di ko naganti para kapag action art kasi dululuble Dululuble man yung protection. Nami pagit siya natanay kung may helmet kay.
Amo na. Nakapudlay sing gwa mo. Sige. Bayo lang na si former councilor Kano kay nevertheless, amo ginaya no why na siya magkapugong. At the end of the day, ang bottom line kung nagpapili sila because of the people and for the people. Correct, Action Art. Bantayan tadi karon ang kay nag-standby man tadi sa COMELEC kung sino Okay. pa malagas sa pag-file sa COC. Okay. Subok na lang nga adlaw, Action Art. Mm. Live din Japon sa COMELEC Bacolod, Action Idiraboso. Hindi, kuha na lang, dalas-dasan na to din si Sir Puerto. Biki para matawgan ko si Sir DCR, para isa na lang. Sige, Action Art. Ari si Sir Puerto. Sir, good morning. Makagawad po na Sir si Del Rosario, sir. Miss Ma'am, Rizal po. Oo. So, diin gani, sir, nga. So, diin nga barangay, sir. Sa kalong-kalong singkang. Mga what time ni sir? Na 1:30 siyang kaila lang. Bali, paano ni sir? Nag-coordinate niya siya sa inyo or may nakatudlo sa inyo, sir? Bali, na-identify naman ang middle partner niya sa kalong-kalong. Pangakon pa, mga alas 4 na. So, tingnan sa tropa na posible na magkita niya sa iya ang middle partner na may anak siya. So, sa magkagaw naman ang espatan siya na Medyo hinay ang audio Action Art. Okay, no problem na lang. Pwede mo lang masaysay nga mo to na spatan sa kagahon. Bali, ano nagalakat lang siya, nagamotorsiklo, Yes. balik kadto siya nga kwanda. Nagalakat lang ni siya Action Art pasulod sa balay sa iya sining live-in partner. Oo, kay ti So, ang operatiba, ang ginimo gali siyang mga operatiba from Cadiz and Station 9, dito nagid lang sila yan, Station 8, no? Station 8. Dito nagid lang sila yan, nagtiner sa Buluyan sa nga live-in partner. Correct, Action Art. Kay Okay. aratol ga istarang iya sini live-in partner, kag iya sini nga bata. Grabe, no? Kag-identified yun sang tropa, ining live-in partner, Action Art, kaysa lang sila kuno ka lugar. That's why nga dasig man na dakpan, kag na-identify ining suspectado sa pagpatay to sa manunudlo sa syudad Grabe. sang Cadiz. Ang lain sa tuyo kating abakon manunudlo to, ginbuno na, ginlampusan pagkamartilyo to. Amo nang daw ka subo gid To Action Art. kasakit wala yung klase, krimen yung ginimo niya. Oo, ibaloon pa na sa aton sining nga kapulisan kay basin istorya na Manila kung Okay. nga hamo gid pa yan natabo iha nga dugin patamaan gid Action Art no. Ang question da kung bala nagaisanon siya nga naghimo sa krimen or base may dalahigon o itudlo naman siya. Oo, amo pa na Action Art ang imbestigahan man sa aton sining nga kapulisan. Kaya iti advantage naman on their part kaya ara na mismo ang principal suspect sa ila sini nga Zelda Action Art dito sa Cadiz. Aha. Ate, sige. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Idinaboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Hotline. Salamat kid Action Eden Abuso duwa ini ka mga balita. No, number 1, ang update sa filing sa COC dira sa may COMELEC Bacolod, di nag-file this morning una-una nga nagkadto dira sa COMELEC para mag-file sa iya kandidatura si former councilor Ricardo Canotan, no? Comebacking man ni nga konsyal sa Bacolod, no? Tilang tawon ta kay at the end of the day ang mga nagapapili ni subong ang desisyon nila nagadepende gyapon sa mga kapalaran kag pagsuporta sa publiko. Ang sa province, I understand siniman nga aga ni sining aga si attorney John Orola, no? Iniya confirm na ni kiti may nabaton gani kung invitation para sa press conference. Di mo na pwede guro mang-invite kay mo press conference hindi ka pa-file sa COC mo. Action Hotline. Tao, ari i-check ko lang nga daw, Action Rush ba si ma-set mo si Lieutenant Colonel Diciar kay gusto ko ni baloon kung wala nakalabot nandito sila kung aga pa ni ginblatter lang tiyang distance from Bacolod to Cadiz, it would take hindi magani malabutan na siguro 2 ka oras, 1 ka oras ato kan na to layo na nagani 1 ka oras ti kung kaagahon siya nagalindi ti kay na pa rin nag-abot sa Cadiz to. Now i-check ta sa mga operatiba kag kapulisan sa Cadiz
Kung ano, may mga statement balang ginbuhian, may paginulsol man, sa part sining na arestong suspetsado sa krimen. Kanyo imagine la, muna ganyan balko, hindi niya lahog nga krimen ang ginkomiter niya. Kanyo imagine nga buno muna ang maestra ni, gin martilyo pa, no ining manunudlo, o ti isa kadako nga krimen, nga bisan ano mo pa nga paghinulsol, mga tubang gagidya sang konsekwensya, no? Mo nang pinakasakit gid sa tanan. Hindi mo niya masiling ati ano kay pigado ko abi mo nang pinsaran pigado tinunto nga rason ng imo kabuhi asang tao yang indula mo di. Mayari ganing gambal di ho, ga text kilala ko siling nga. Mayo na patyon mo lang nagpatay sa maestra. Tigaling kay may due process kita mo. O nga kinanglan may hearing pa na. Pamatbatan pa sa sang korte nga indeed nakahimo siya sang krimen, presentar mo pa na mga ebidensya nga nagapamatuon nga siya ginman ang naghimo sang krimen. Amo na siya. Pero balikan ko lang nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. No, direkta dito sa Cadiz. Okay lang Aksyon Dors kay basi kon nag-asikaso pa man sila to, i-check ko lang nagkaroon na either sa kay Lieutenant o kay Major Lieutenant Colonel DCR or sa kay kuan dira no sa ila ipes ng pulisan dira sa area sang Cadiz City. No, i-check ta lang nagkaroon na. Aksyon Hotline. Or pwede mag-action Roger Gotib kung may lingguan na siya para basi ko na istorya naman ang suspect. Aksyon Hotline. Alas 8:39, antes ko mag-commercial break, ingagawon ta lang si Gov Lacson kay basi kung nagahulat siya sang tawag ta kay na-schedule ko na ni siya kay nagaling kiti. Una-una, pi aga-aga, pi hamakon mo nga pagbukas pa lang sang kumilik mo. Nagapang narapo pa ang kumilik sang lamisa nila kang pang-disinfect pa sa mga table. Aksyon, hensara na si Tito Cano eh. File na sa COC, kundi process na yun. Aksyon Hotline. Now, ari ay, kundi ang Lani, pasalamat kita nga si Bagyo Lani nagbiya sa Pilipinas, nga wagin nagtuga sang kalitan sa bilog nga Negros Occidental and Bacolod City. Ti si Maring Gasunodo, actually heightened alert subong ang Negros sa ginpagwa man nga advisory ni Gov Bong Lacson. Ang gusto ko may baluan because ari ay kundi ang Negros may plano sa ginatawag nga rapid antigen test. Kapati gayunon sa pulo ka mga LGU, tino may mga guidelines yung pagwa si Gov nga gusto ko man hibaluon karon nga aga ang update. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton na pagpangalagad is no less than Gov Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning. Si Aksyon Art. Good morning, Aksyon Art, at sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Salamat, Gid. Unahon ko lang ni Guro sa advisory kag ginpagwa mo nung sa Bilog nga Negros because we are now on a heightened alert. Although, layo pa ni si Maring Pro, mayo gid Gov nga preparado kita, no? Yes, experience tells us that it's still better to be prepared, no? And of course, we hope na no damage will be brought in by Typhoon Maring. But sa tuod lang, it is not projected to hit us directly. Pero we notice from the Pag-asa information na medyo ang radius niya medyo dako, wide, no? Okay. So, maybe at the very least, it could bring in rains again, no? And kung sa Action Art, again, history tells us na kung kita masinta na do eksakto lang ang ulan pero may mga lugar na nagabaha, no? So that's why it's still best to be on a high alert para preparado na naman ang ato mga respective DRMMO, no? So or DRRMO mga officers all throughout the province of Negros Occidental. Ganing kaluluoy ni Blagob ang mga DRR mo personnel nakita ko pati pagpanglubong sang mga nagakapatay bilang ting way na guro kasarang pamilya para sa pag-cremate
Ti ang tendency sila ang posibilidad ni ginahimo directly ginapalubong kag sila magyapon ng mga personnel galing nagaubog ni bisan to ang gabi ho sa panglubong gom no. Yes, among the frontliners, ang DRRMO naton ang pinaka, I would say, pinakasako din, no? And of course, sila man ang gabulig sa aton sa pag-combat naton sa COVID, no? Okay, okay. Especially if there's a need to rescue or to transfer, and included na no? Ang those that lose their life, we also tap their services, no? So yes, grabe din ang bulig ng mga miyembro natin sa DRRMO, and we continue to pray for them na kabalumantan that some of them were also hit by COVID before, and so we continue to pray for them na they will be protected, no, from another hit, no, especially now ang variant na ari sa Negros, though very very contagious. Okay. And also, to some extent, we can say very fatal man. Yes. Gov, kundi ari-ari, nakahibaluan ko kapon, I was able to talk with Dr. Sifard Kailian. Sila nga may reply, no, ang DILG angot sa plano naton nga rapid antigen testing, no, sa 20 ka LGU. What was the latest sa reply sa DILG? Kag badayon ni Gov, ang target naton nga pagpalapnag sang mass testing sa gihapon in order to combat this COVID-19? Okay, maybe let's change the term. No, this is not mass testing. Okay. This is actually increasing the contact tracing. Kasi what's happening right now, because of the Delta variant, grabe ang spread. Masyado kadasig ang spread. Okay. So we are lagging behind the spread. So when you say lagging behind, because kulang ang aton testing. Okay? So, pero ang basis naton is still the result of a RT-PCR positive test. Like for Okay. example, this is, we're now October 8. May ara mga PCR test that, or swabbing that we will do. So based on the results of October 8 na positive, then we will start the contact tracing. Then, why will we use antigen? Because ang antigen, ang results here within hours on the same day, magwa ng resulta. So Okay. we can already isolate those that are positive. Now, if you're positive, if you're contact trace and you're positive, we can do another contact trace again, no? So in one day, because we're using the rapid antigen, we can do up to three tests, no? Okay. 3 layers of tests. And ang target is for every positive na RT-PCR, we will contact trace up to 10, no? So ginapadasig lang natin pagwa ang resulta because yes, ang RT-PCR is the golden standard. There's no question, no? Okay. Pero it takes at least the pinaka-shortest, it will take 24 hours. Hours, correct. In 24 hours, in ang contact trace na person, you can imagine kung sila nakalugar ang iyan nakatuan. Or worse Correct. pa, maski dira lang siya sa balay, that is why if you notice, Aksyon Art, damo naging mga pamilya ang naigo. Okay? So, the rapid antigen will be used for contact tracing and also to get the results faster. So, okay na kuhan ginang siya go on na gina by tomorrow? Yes, no, and we will hope to test as many as we could, and I hope that somehow na maapsan na nato, no, ang spread sang virus that is prevalent right now, no, sa probinsya. Gani, subo-subo nga daan, damo nagkala amatay ho, kag bisan ang principal sa NUHS, na dala pa sa napatay bangod sang sining do hindi nagid maagwanta nga epekto sang COVID go. Yes, no, precisely. And so that's why we have to think of ways on how to strategize and try to
beat this surge that is happening right now in the province of Negros Occidental. Yes, isa na gilanggo. I know that you are very busy today. May nag-file na to una, ng isa ka, ano to siya, visionary, kung ano ito galakaluta, ito nga ginutikan ni Mama Mary. Pero subong nga aga, iyaw do may ara, ginagub madayon nagigali. Ma-file ko siya ito ni Jan Orola? Actually, we heard that news already before that Attorney Orola will be filing. In fact, somebody forwarded me ang schedule of his filing. But then again, let's wait. No, I will just comment I will just comment after. No, indeed, Attorney Orola will file his candidacy for governor. I see. On that note, thank you so much, Gob, for the time. Unless ka may itugon ka pa sa mga taga Negros Occidental nga nagamonitor karon nga aga. Yes, makayo lang ko. So, maapilan ko, no? Let us not be choosy in the vaccine that we would like to take, no? Very clear, no? Basta isa Western brand, although kadamos ang enthusiastic magpabakuna, no? Pero kung China brand, kadamo hesitation. We cannot afford that anymore, no? So, whatever vaccine is available is still the best vaccine, no? Up to now, that is what the experts are saying. So, madamang ginasalamat, Aksyon Art. Salamat, Gigo. Balong Gilpermi. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Governor Eugenio Bong Lacson, parte ini sa timadayon ginibuas take note ini nga mga areas base iya sa plano sang provincial government. Actually, hindi siya mas testing silinigob ang term sinay. Na kundi ginpalapad lamang ang ginahimo nga contact tracing kag ang antigen test, ang rapid test, ang rapid antigen test. Pamaagi ini sang mas madasig, no? Nga proseso to determine kung may naging positive ang reaksyon sa isa ka persona nga nalakip sa contact tracing. Ini nga mga lugar amo ang Lacarlota, Talisay, Pulupandan, Binalbagan, Tubuso, San Enrique, Don Salvador, Benedicto, Himamaylan, Kabankalan City, kag Silay City. So natawon ta niya kay buwas ni patigayonon ang ining aktibidad. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolt
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Radio Palapin Standard Time, alas 9:04. Oy, balikan ko anong si Aksyon Eden, no? May-ari nag-file congressman ni Watso Bali, tatlo ng congressman nga magapapili sa Bacolod. Aksyon Hotline. I understand do independent pa gini, retired police officer. No, i-check ta si Aksyon Eden na bus orag yapon sa Comelec area. Patrol reports. Aksyon Eden. Aksyon Eden. Aksyon Eden. Balik kayo lang siya to. Kaya daw basi kung ayang matalupangdan nga ano na siya. Aksyon Eden, okay na ang signal mo da. Balikan ta ka kay kilalahon. Tani may bago. Amo ni gurong ginapaabot sa grupo nila ni Councilor Wilson John Gamboa. Kundi si Councilor John, kahapon nag-file sang COC, magapapili as Vice Mayor of Bacolod. No? Ilang taon tani kay independent siya. Siling niya may mga independent pa mag-file. Subong ba siya muna ni siya? Retired police official ini. Rizab Aksyon Eden, nabuso on the line Aksyon Eden. Aksyon na Art, wala gin lamang na dugay, no? May isa naman ka aspirant para sa pagka-congressman diri sa syudad sa Bacolod ang nag-abot diri sa may Comelec Bacolod para mag-file sa iyo sining certificate of candidacy. Bali sa aton kanina kita sa iya sining dokumento Action Art, isa ini siya ka retired police. Ang pangalan niya si Wilfredo Figueroa David. Okay. Bali sa karon siya nag-star sa Barangay Villamonte pero butante gid siya iya registered voter gid siya sa Barangay Tangub. Hindi ko familiar, galing din siya nag-officer sing unaman. Basib lalain ng assignment yung area. Parang ko, tonta karon Action Art, din siya na-assign. Pero tika, gini siya kuno papili man sa una sa pagka-alkalde diri sa syudad. Mayor kag, oo, correct na siya do mayor to yung papilian niya sa una. Oo, subong Action Art. Ma-congressman siya. Yes, correct. Ari pa din siya subong sa aton sining mga Comelec personnel nga naga-practice pa diya sa iya. Si Atty. Kanyaro na mismo ga pungko? Wala. Nagsulod yun si Atty. Kanya Action Art. Wala na saya. No, bali mga Comelec staff lang da? Yes, Comelec staff Action Art ang ari. Okay, so on process, ginalantaw subong, ginaproseso ng mga documents nga gin-present subong ni David.
Yes, amo ning iya sini nga apelyido kag actually subong nagkuha na sa Aksyon Art. Nagperma man di bala sa integrity pledge. Okay. Ang ginapirmahan man sa ila ni Ano rang guya sing una? Retired police ano ni? Pamangkoton sa siya Aksyon Art tapos hindi permawa sa integrity pledge. Sir, tapos ka na to, wala pa sa katapos ng Aksyon Art. Kaya balido dala sa ila ang proseso subong ang magpermada na. Mapirma na yun, so na mo pagbalik to. Nagbalik Okay. pag amo pagpa-picture pagka dugay-dugay. Sir, ano nga ni sir ang rank niya sir sa una sir pag kanaya? Pag retire ni sir. Ano? Ang rank do ni sir pag Colonel. Di na assign sir. Kumpare. Sa Kamkram may gigil Aksyon Art. Sa Kamkram, hindi siya. Sa Okay. iya. Sa Internal Affairs Service Aksyon Art. Okay, okay. Bali Colonel yun siya Aha. sa iya sininga pag-retire. So nag-process to Aksyon Art tatagaan to siya karon sang ipabalo talaga na karon kung may araw po kita sa oras kahit ari pati kadamo daan sa mga gina-double check ang aton sininga mga taga-COMELEC para masiguro gid nga wala sang kulang ang Okay. ipasa sininga dokumento Aksyon Art. Aha. So aside siya, why man siya upod ng iban abing nga mga counselors niya nga sa line-up niya, siya lang nga isa. Siya lang man isa Aksyon Art kag sa iya sininga PR man dire wala man siya hindi man siya under national party abi kay siya lang yung Aksyon Art bali independent gyud ang pagpadagan niya. Independent candidate. So at least duha na subong inkwentro gali ni Kung Greg. Correct, Aksyon Art. Si Gustilo kag si David. Okay, okay. Kaya sa province, anong oras to kuno ma-file? Kaya hindi man to siguro mag-comment pa unless sila niya kung officially kandidato o kung nakapile na ginagkontra niya. Daw alas 10 man to Aksyon Art, dugay-dugay gani after sini. Kaya daw wala po man sang may mga nag-inabot pang additional nga mag-file sa COC diri sa Bacolod. Di malupad naman to ka-Capitol. Wow, lupad ha. So, Sige, sige. Halong sa paglupad, iha. live diri sa Bacolod at Sian Iga na Boso. Una sa balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Aksyon Hotline. Salamat kid Aksyon Eden Abuso live and direct gikan dira sa COMELEC Bacolod. Pero antes ko ibalik kay Aksyon Henry, Aksyon Doors basi mapatigyunan mo kuda kay Attorney Kanyabla basi available pa siya kay maki-update lang ko kag advisory niya since nga last day subong basi may iban balay nga kung din pa mag alas 5 karon na mo yung magkadto da para nga daw sila yung pinaka last kag daw mangin talk of the town. Aber hindi na kamo magpa-uli-ulihi ha kadto sa COMELEC kay karon ko mag basi ulaton yo pa yang kundi na to lapit na mag-deadline o hindi na bala mag-atag consideration ang COMELEC sa inyo. Magkulang gani karon ang inyo. Hinali gani magkulang madokumento nyo. Kalamay nyo gid. Aksyon Hotline. Amo na nga gina-encourage ang COMELEC nga dapat temprano pa. Kay iban ba siling ko basi alas 5 sila yung mag-file karon si OC o dason kon hindi naman matigayon nga makaproseso kay may kakulangan sa dokumento mamasol naman kamo ha. Ba hindi gid. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the COMELEC officers from Bacolod. We have Attorney Katrina Trinio Canio on the line. Attorney, how are you? Si Aksyon Art. And Aksyon Art, good morning and good morning sa tagtulamat sa imong programa. Salamat gidyo tayo lang niya. Lipot lang attorney kay maki-update lang ko. At least sa mga aga-aga pa may nag-file na liwat sa COC. On the final date nga muning katapusan subong anong advisory mo kay siling ko basi may alas 5 piya karon sa hapon bla makadto da nga daw pulaton nga kun din pangamanog sira kamo da na mga kadto. The Aksyon Art nag-ayo kita sa aton nga nagatuyo pang mag-file sa ilang mga certificates of candidacy nga early lang hindi na maghulat nga last minute alas 5 or mga 4:30 kay so may mga kulang nga dira karon sa ilang mga COC hindi ila naton patunon. So Okay. Sa subong ano gid kami nag-encourage gid kami nga kung may ara pa nagatuyo nga ma-file na sa subong. Aha. So far, why labot abing sining nga aga kahapon mga more or less mga pila na ma'am ang total nga nakapile? Meron kita total ng 41 ka mga aspirants na nag-file sa ilang mga certificates of candidacy. Kahapon ina nga adlaw. No why labot ning subong? Wala labot ang today.
Okay. So at least damo-damo naman gali, no? Sige, so take your time there, attorney. I know medyo sako ka mo and of course, balikan ta ka guroon Monday naman niya kay voters registration naman ang birahon tas ni. Yes, Aksyon Art, ma-start naman kita sa aton na voters registration October 11 to 30. Okay, so dra na sa office nyo ang kung mga mall manigyapon ang voters registration, ma'am. Ma'am, mall registration kita Aksyon Art ang aton nga October 11 to 13 ara kita sa SM City Bacolod. Ang aton nga 18, 19 ara kita sa Ayala. And then 20, 21, 22 ara kita sa Robinson's Place Bacolod. Ang last week naton wala pa kita nakaano kundi ingid ang aton nga registration because we are talking still with the University of St. Lasal nga kung pwede kita nag-aayo kita nga dito kita liwat mahiwat sa aton nga registration of voters naton. Ay, pero ako na kublam ko to namian ko to sa Lasal to mo pwedeng ma-organize mo kag may kuan social distancing la? Yes, Action Art kitungod nga wala sang iban nga tawo nga nagasamo kay ara kita sa mall. Of course, ang mga mall goers naton ara man. Unlike sa Lasal mati ang ara yang makasulod naton ang mga nagaparehistro lang din. But we are hoping and mapasugtan kita gihapon sa University of St. Lasal. By the way, ma'am, going back bla sa ongoing ning pagbaton sa our COC filing, Certificate of Candidacy. Saan ni mabalaan nga mga magpagawa na kita sa official list nga amo ni silang official candidates na gid? Action Art, sa tomorrow na may ara kita checking sa ilang mga asang list naton of aspirants. Okay. Inaya sa aton lang na iyang level si base kung may ara ang mga corrections like nagsala kita sa pag-encode kay ang iban nga mga COCs handwritten mo. So base may ara kita bala nga wala kita hindi kali amo ang aton nga na-encode. So mapagwa kita buwas and then i-check na sa aton nga mga candidates and then afterwards i-submit na naton sa aton nga provincial office for consolidation kaya i-submit ina sa main office sa Manila. And then the law department will check all the COCs and then kung may mga corrections ang aton nga mga aspirants will have until November 8 to file for a request para sa ilang corrections. And then after that, i-approve pa na sa aton nga COMELEC and ang main office nato ng COMELEC amo ang pagbuhat ng official na nga list of aspirants nato. I see. Ang inaya, ma'am, ang substitution sa no ganin ang deadlines ang pwede pa unless sabi kayo nabalang ko doon ang napataya doon muna pero ang sa iban nga case November 15 siya ng Action Art para nga ma-include ang ilang name sa official list of candidates naton kag ma-include ang ilang ngalan sa aton official ballot. So bali November amo nagilang ng last nga pwede mag-change sang mag-withdraw kag muslan sang iban. Yes, Action Art. Amo na siya national pati siya national na siya attorney, no? Yes, Action Art. Kabilugan na ina sa national mga local candidates naton. Sige. Attorney, thank you for the time. Halong gid permi. Good morning. Salamat. Aksyon Hotline. Tanawon ta niya. Man kabalo kami huring-huring sa national nga may mga withdraw kuno mo daso may mabulos. Pero namin enkwentro ni Balantayan pagbalik kag enkwentro liwat ni Bongbong Marcos kay ni Lini Robredo, no? Halin, tid sa Vice President, perdi si Bongbong. Tila taon ta na kay Presidente na gini ko na ni matabo. Aksyon Hotline. Bongbong Marcos Durel, kati kabato na ang kuan mo, sa kabato nga side na bla. Hilya na. Sige. Good morning lang kay Doc Matt kag Vanessa Mayo gamonito dra sa Pungso de America si May Flores Alcantara Elvera Gilugo ano pagbasa sini Hilugo o Gilugo Maria Teresa Opelinia Jinky Jalagdon sa Arizona USA Imbong do Campo Rhea Miladio idilao sa Victoria City Ana Sinoro good morning man ari di kang gipadala ni
Tuto Rico Salazar, si Marivic o sa Marivic Cafe kuno kagawad Nancy and Rene Garcia, kagawad Rafi Garcia, kagawad Ruper Gabilinio. Okay. Barangay kagawad Katabla, Talisay City. Oh, ayos Ninita Osera, Estrella Osera, Piratres Delgado, Los Minda, Zurilia, Purok Sigay, Barangay Katabla, Talisay. Aksyon Hotline. Salamat kita sa mga taga-Talisay ha, nga mga naga-monitor karon nga aga halin kay Tuto Rico Salazar. No, paring Sindoy Ransi, good morning man pare. Salamat sa pag-monitor. Aksyon Hotline. Ang iban karon naman dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang nagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Ay, nagikot tiyempo Sorry gid, so ay kumalabutan ng mga mensahe kay Sir Ray Valenzuela. Good morning dira. No, si former President ABC Dado Valenzuela, nagtaliwan man, no? Padamo sa mga individual personalities na nakilala naton nga doon nagkalamatay. Aksyon Hotline. Why na kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, ari lang ho para likaw kita sa anuman nga risgo sa kamatayon, balatian bla, kag matapikan sa anuman nga mga balatian nga ras palibot dapat proteksyonan ng lawas paagi sa paggamit sa produkto sa Dr. Alfred's. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, sa 10 ka pesos lang kanyo imagine lang protection matag sa lawas no? Ang imo sining lawas protektado batok sa mga viruses,
ang pwede magtapik sa imo, no? Then kag mga balatian nga sa palibot mo lang bala, kaya na pula ka pesos ni amakon mo protection sa lawas mo, di amak, imo immune system kag resistensya ginapabakon diya. Amo ni nga produkto ang may approval pa sa US FDA, no? Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,